Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pika 23 na bulan sang Nobyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyong aton daydayon para karon nga adlaw. Redistricting sa Bacolod, laban-laban daw matuman gid. Subong man ang isyu naton sa palupok. Maayong balita para sa tradisyonal nga jeepney daw makaangkon pa kamo biyahe tubtob sa masunod nga tuig. Korupsyon sa Food and Drug Administration daw nahuluhoblasan gawa sa hearing sa Senado. Kamusta ang duso sa sweldo? Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Radio Philippine Standard Time, las 6:34, ang ginaduso ni Congressman Greg Gasataya, redistricting dire sa siyudad sa Bacolod, daw pa laban-laban na. Isa sang patimaan sini, amo ang pagpatindog sang isa ka legislative building. Ang buot silingon, preparasyon na ini sa pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito. Kung pamatian ta kahapon, si Vice Mayor Elced Pamilyaran ang 600 milyones nga karon legislative building preparasyon na ini para sa pagtunga sang siyudad sa Bacolod sa duwa ka distrito. Ang buot silingon, sa masunod nga tuig daw masanag-sanag na nga daw matunga gid sa duwa ka district ang siyudad sang Bacolod. Ti duwa ang aton kongresista. Pagkatapos nga maaprubahan ini, hulaton ta ang mga guidelines ini. Sino ang pwede makapapili representante sa duwa ka distrito? Ini masulusadya ini ang eleksyon sa tuig 2025. Sino ang nagaplano maglagan kongresista sa nahauna kag ikaduha nga distrito. Pero magapabili na nga isa gyapon ang alkalde kag isa gyapon ang vice-alkalde. Pero may ara kita tag 8 ka mga konsihal sa tagsa ka distrito. Ang buot silingon na masadya ini ang palabuton nga eleksyon lokal dire sa siyudad sa Bacolod once maaprubahan ang duwa ka distrito, ang first, second district sa siyudad sa Bacolod. Sadya ini, manami ini. Sa karon pa lang, abansin na mo ang paminsaron kay kon dira lang sa New Government Center, hindi pwede nga maginutok dira. Ang mga konsehal kinahanglan patindugan gid building ining legislative building. Daw laban-laban na, daw klaro, daw 90% na laban ang redistricting dire sa siyudad sa Bacolod. Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Balik ako pagkatapos ni. Life extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nauya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dahil for may cellphone, kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tsaka wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minsan sa high school, honors din ka. Yes. Ano ka nga top ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ko. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Standard time lasay 43. Nagakahublasan man ang pila ka mga ahensya sang gobyerno ang bag-o na appoint nga Podandag Administrator nga si Director General Samuel Sarate siling niya sa Senado niya damo giman sang backlog sa application sa ahensya. Ginako ya nga porte sa Food and Drug Administration gali. Te kundi gusto ka mag-apply, may negosyo ka, may ara ka mga butik o ano da nga negosyo abe, kabudlay gali na tukian ang mga aligasyon nga padugayan ka, hindi pag-aprubahan ang imong produkto, binulan tinuig kung kaisa. Gahulat sa ginatawag lagay. Bao puwerte gali. Kung matuod ining mga aligasyon kinanglan mahulog kagali. Kag hindi lahog-lahog, milyon iyang ginapangayo sang pila ka mga opisyal. May ara pagani nga mga report nga ang ilabiyahe sa iban nga pungsod, kinanglan ikaw pa mabayad, pabalunan mo pa. Ini nga mga padanlog, amo makapadali sa imo produkto nga maaprubahan. Gali man. Purti gali ang korupsyon. Kamo nga may mga negosyo, mag-apply kamo sa Food and Drug Administration. Kinalan, malikit gig kamo. Baw da pastillas kamba. Daw hindi maintindihan ng aton ahensya sa gobyerno. Ang aton sini presidente papungkoon mo, daw maayo ang iya plano. Pero ang sa idalom nga mga ahensya, daw hindi iya maayong plano magluwas sa mga hindi iya madasig maghumlad palad. Amo nang siling sa amigo ko bla, mag-apply ka to sa Manila kag iban pang ahensya sang gobyerno. Ang mga papilis mo, pag-abot mo dito sa table sang ginapangayuan mo sang pirma, abyertong kahaya. Kung hindi ka na maghulog, pabalikon ka. Intindihan mo na abyerto ng kahaya mo. So kung maihulog ka da, pirma dayon. Amo gali na, ay kalain, ti hindi gini magasinsong atong pungsod magamuni. Nga mga ahensya sang gobyerno ya, purting lagayay gali. Kung hindi kaya gali maghatag, ay pobre ka man na. Amo na mga papilis gabalik-balik ka. Te pero kung humulog ka sa abyerto nga kaha, insigida pirma. Kalain, tuduhin nyo na, pangurakot. Bilakadlaw, gabaan man kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 46. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up
to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha ng Radio Philippine Standard Time lasay 51. Dire kadaleho mahapit kundi kay ang pila naton kamando sa mataas nga punuan sang PNP sa bilog nga pungsod Pilipinas, posible may mga random ini nga inspeksyon sa mga faktorya sang palupok. Diamak na ang mga nagkalamatay naglasunog bangod sa palupok. Tiga pasulod na kita sa bulan sa Disyembre. Subong ang mga faktorya, ini sila may mga lisensya man, legal ini sila. Pero may ara paandam nga dapat ang mga palupok
hindi tuman kadalag ko kag hindi tuman ka makahalalit. Kadumdum ko sang una, si Presidente Rodrigo Duterte may ara ini Executive Order number 28 nga naga-regulate sang mga palupok kag iban pagid nga mga pyrotechnics nga ginagamit sa bulan sang Disyembre. Ini nga Executive Order nagadumili sa pilaman ka mga palupok nga hindi dapat pag-ibaligya kag hindi dapat gamiton. Kisa makailintriga ang ngalan mo sa mga palupok na ginadumilian. Dumdum ka mo ning Watusi, Piccolo, mga 5-star, Plapla, Lulu Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb. Din kakita niya nga ang palupok may atomic bomban, perte, grabe. May Super Lulo, Atomic Triangle, Goodbye Bading, perte nga mga ngalan, no? Large Size Judas Belt, Goodbye Philippines, perte. Goodbye Dilima, nadala pangalan ni Dilima sa palupok. Bin Laden, Hello Colombia, Muddy Rockets, Goodbye Napoles, Kokin Khan, Super Yolanda, perte nga mga ngalan sa mga palupok nga ginadilian nga hindi pwede plus ang ining sobra kadalag ko bala nga mga firecracker nga ni mga pyrotechnics nga isa wala pa sang lisensya, wala label. Ti kon maglupok ni siya gauyog ang poste, kung maglupok gauyog balay mo. May lang tani kung sa sulod balay na palukpon kung baliwagon sila sang purti katunog nga lupok. Ang lain na kay palukpon nila ya, tunga dalan, palukpon las damo tao. Ti kundi halit. Ti amoy na nga hindi magkitaluyag nga halitan ang negosyo sang palupok kay damo ga pala nga buhi da, damo ga trabaho da. Ang aton lang nga ekstra nga paghalong. Hindi na kita mag-ubra sa mga palupok nga makahalit sa aton. Ni pagkaagabla, may mga bulag, may mga utod ang tudlo, may matabog ang kamot, tanan-tanan na lang. Sa una, simple lang mo, palupok lang gani. Yop-yop lang sa kawayan, okay na. Bao, subong bag-o, hindi pa kumpurme. Sining mga palupok, mahimo, pagid sining dalagko nga daw mga sus. May ara, palupok, kaya daw mga kabuk, lagko, sus, oo. Te, kung madisgrasya ka, kundi tabog man ulo mo, tiyan mo ni nga halong lang. Hindi ko iluyag nga manghalit sa nagatrabaho sa palupok. Galing, hindi lang kita magsubra. Ang ginadumili, hindi lang pag-ubraha. Kay kung diin pa to ginadumili, at to pa to kaghagad nila ya, sang tago kang ibaligya sikrito. Amo na nga madamo gyapon ang nagakadisgrasya. Tuman lang kita sang mando, wala gay problema, padayon ang negosyo sa palupok. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Manuel Sai. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor.
Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory. Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!